Please like and follow Uncle Nob's page. Hello mga uncles, no, for today's video, no, ipadayo natin ang ating nga day 2 mga uncles diri man gihapon sa may Nahuay Island mga uncles. Pagbugtaw naman pagkaaga mga uncles, yudi kangkang nagbugbo dayon ng ulan mga uncles. Perti gid ka bas. Syempre mga uncles, way kami nagsulay sa ulan, nagpasilong kami ani sa Tianggi kami magbakal kape mga uncles, no. Pagkatapos naman pangapi mga uncles, nagdecorate kami diyon sa amon nga pambot kay amon nga Muse uncles Queen Dre sa may sitio na Way Gimaras mga uncles. Te mapared kami sa buong adlaw mga uncles, June 24 kay pesta na diri uncles sa may Gimaras sa may Nahuay Island. So syempre upod ko man gyapon ang akon nga mga solid nga supporters, no, si Gideon, Kim, IB kag si Cyrus mga uncles, no. Samtang nagadecorate kami mga uncles, hatagan kami ni Manong sang barikan mga uncles. So shout out na kay Manong, no, sa mga way nakakilala sang barikan amo ni sang uncles ang inakapitan ni Cyrus. So amo ni sang barikan kung matilawan yun sa mga uncles perti ka kidul-kidul namit sang iya nga unod. Pwede mo man sa nga kilawon, pwede mo man sa nga adobuhon mga uncles. Dali na mga uncles, opdi niya kami kay mabinasyahan na itas ang tubig sa tunga sang baybay. Kay kung malaka, bason kagid nila. So shout out ang dagali sa amon nga Muse, no, amo na sang queen amon mga uncles sarang nagaplaka to. So shout out ang limang uncles sa amon nga queen nga si Rachel May de los Santos, no, kag sa iya nga mother nga si Jeremy Bautista mga uncles, kag sa akon bagid nga mga abyan nga upod diri sa may sitio na Way Gimaras mga uncles. So ano pinulat niyo mga uncles, mabinasyahan na itas ang tubig. Ready na kami mga uncles. Ang kanamiton diri uncles sa pesta sang sitio na Way Gimaras ya kay ang tanan diri nga pambot mga uncles ga parid gidya kag samtang ga parid mga uncles ga binasyahan na sila sang tubig mga uncles kag perti gidya katahom sa mga view mga uncles makita hindi karon mga uncles. Kag first time ni naman mga uncles makaupod diri sa may Gimaras, no, nga masaksiyan na mo ang iladi nga festa mga uncles. Kag thank you so much kay IB Baha mga uncles, kay kung hindi tungod sa iya mga uncles wala kay kami katapak sa Gimaras mga uncles. Thank you so much. So ali na mga uncles nung binasyahan na inatutubig so lang to mga uncles, may mga bit-bit silang mga kabo mga uncles. So, for the first time naman masaksihan mga uncles nga diri na mong hiwat ang amon nga biray sa may sitio na Way Gimaras mga uncles, no. So ang kanamiton diri uncles kay way labot nga kasadya may experience man namon kung ano ang ilang nga pesta di mga uncles. So excited kami mga uncles, no, nga magparid, no, pero hindi kami yakabalo maglangoy mga uncles ya. So ano pinulat yung mga uncles na mabinasyahan na inata. Samtang nabinasyahan na sila mga uncles, mga shoutout ko na yung mga uncles. By the way mga uncles, na shoutout ng gali kay Rachel May de los Santos, no, amon nga queen diri sa may sitio na Way Gimaras mga uncles. Kag shoutout man kay Dayan Villar Mercano, no, kag shoutout man kay Ruel Mimis, Jumel Halipa, John Paul Enriquez, Rapdin Castillo, and shout out man also sa akon nga magulang nga si GR Igdani kag sa iya nga asawa nga si Wendy Igdani mga uncles. Kag shout out man mga uncles, no, sa tropa naton dira sa may Alabang Town Center, no, si Lani Ansel, Stasi, Jima May Biadnes mga uncles, no, kag sa tanan nga Glorieta 1, Glorieta 2, no, Criselda Escarmoso kag si Raul Urong, Dali Joy Solidarios, no. Shout out man dira sa may Trinoma mga uncles kanday Angeline Tagaytaya kag sa tropang Repuso nga si John Misala. Shout out na sa inyo tanan mga uncles sa may Makati City. Kag shout out man mga uncles kay Ria Flores, no, Jack Ferrer, Louie Grijaldo, Nico Grijaldo, Stephanie Hilya mga uncles, no, dira sa may Crossing mga uncles. Kag shout out man kay Romar Hilya mga uncles, no, Jerome Hilya, Genesis Hilya mga uncles. Kag shoutout man kay Michael John Lumampaw mga uncles, no. Kag shoutout man kay John Leonard Igonyo mga uncles, no, sa iya nga asawa nga si Jason Ulias Igonyo mga uncles. Kag sa ila nga baby girl nga si Chantel Igonyo mga uncles. Kag shoutout man kay Tiyay Annalyn Lansar Mercano mga uncles. Kag shoutout man kay Lisel Yanga, Crystal Joy Igdani sang Tibsok mga uncles. Kag shoutout man kay Archie Igdani Estrada mga uncles dira sa may San Luis Cavite mga uncles. Kag shoutout man Hoy Nicor kag kay Mylene Nicor mga uncles, no. Kag shoutout man mga uncles, no, kay Genevieve Baha Suarez, no. Kag shoutout man kay Julian Baliga kag kay Jinri Baliga mga uncles. Kag shoutout man sa tanan nga trupang IKS, John J. Mercano, Polial, Rico Lial, Arnel Magada, Romel Mimis, Haji Mercano, Val Matiliano, Nilo Dipuso, Christopher Hinuraga, Carl Antonino Lias, kag Rafi E. Janel, no, mga uncles, no. Kag shoutout man mga uncles kay IB Maribaha, no, kag kay Jason Idulag mga uncles. Thank you so much sa ilang welcome dira sa may Gimaras mga uncles. Kag shoutout man sa family Baha, no. Shoutout man sa De La Cruz family, kag sa Idulag family, Igdani family, Timbad family, Pader family, Biadnes family, Camacho family,
Mercano family, Nolias family, Ejanel family, Magada family, Ilya family, kag sa Ira family mga angkos. Thank you so much kasi inyo nga walang sawang ang pagsuporta mga angkos. So sa mga wala ma-shoutout mga angkos, abang-abang lang mo kay may day 3 pata angkos nga i-upload nga video mga angkos. So comment down kamo sa video ini nga i-upload ko kay next day i-upload ko naman ang day 3 ko mga angkos. So balik ta sa video to mga angkos, na nakita yun ang bato nga tudlo ko mga angkos. Amo na dira ang bato nga may arko mga angkos, kaduan na naton karon mga angkos pagkatapos ta sang parade. So padayon sila mga angkos sa binasyahan na isang tubig Mentras hindi ka mabasa mga angkos, basyahan kanila nga basyahan. So ari angkos ari ang arko mga angkos. So nakita yun ang bato na amo na sang arko angkos. Pagkatapos karon sang parade mga angkos, kaduan ta ng arko nga bato mga angkos, kay kanamito na dira sang view. Kag makita gina naton mga angkos ang pointed gid sang bato mga angkos. So ari ang kuiba mga angkos, amo na sang katuan ta sang aton nga day 1 para kami sa babaw da mga angkos. So amo na ang kuiba mga angkos, ang lapos ini amo na dira ang sa may piyak mga angkos, ang may hagdan nga kawayan mga angkos. Amo na sang katuan amo sang day 1 mga angkos no. So tapos na ta angkos ang binasyahan ay katuan ta natin dito ang bato nga arko mga angkos. So lakat-lakat na kami mga angkos no. So malabayan din nato ng iban nga mga nagatinambay diri kay pesta ni subong adlaw mga angkos. So sa kaon ta nato ang arko nga bato kay tahon ta ang kanamiton nga view mga angkos no. Upod ko man gyapon ng akon nga mga abyan nga mga taga-Biante nga mga angkos na upod sa amon going to Guimaras mga angkos. So ano po nila mga angkos no, manglaktod na ta, masaka na ta sa may babaw kay kaduan naton ang arko nga bato mga angkos. So medyo danlog na diri ang dalan nga ginagyan namon. Actually nakadanlog na din amon upod nga si Princess no, pagpauli namon mga angkos. So way ko na kuan video no, may nagauling-uling pa na diri angkos antes ka makapadulong sa may bato. Medyo siok ang lugar mga angkos, pero kanamiton naman sang view ang imo nga makatuan pagkalapot mo dito sa may arko nga bato mga angkos. Pero ti katahom sang bato mga angkos, makita nyo na sa video karon mga angkos. Sige John Gimbas daw excited na gadya nga manaog sa may dalom upod ang amon nga mga abyan nga mga taga-Biante nga mga baskugan mga angkos. So ari na ta mga angkos, time na ni para manaog sa dalom kag masaksihan ninyo ang perte kanamiton nga arko nga bato mga angkos diri lang ni sa may sitio na way Guimaras mga angkos. So hulihi ko yan nanaog mga angkos kay daw medyo critical ang panaogan mga angkos, nahadlo ko manaog mga angkos. So ari na mga angkos no, ako na manaog sa hagdan mga angkos, na medyo danlog ang hagdan, way labot ta danlog mga angkos. Tapak mo pa lang daw mabali ka na mga angkos, basis dalom ka na puluton. So ginhatag ko na akong nga cellphone kay Gideon Gimbas para videoon niya ko kung paano ko manaog mga angkos no. So ginakadlawan niya pa ko dira mga angkos kay daw alikumo ko no manaog sa may hagdan. Pero way tamay mo kay gusto kay masaksihan niya ang kanamiton nga view sa may sitio na way Guimaras mga angkos. Siya kay kanami kaya sang arko nga bato mga angkos, kung makita mo mga angkos. Sa wakas mga angkos nakapanaog gid man si Uncle Nob sa dalom mga angkos. So arin ang view mga angkos, so bawi bilat tibay ka perfect kaya sang view mga angkos. Pagtapak mo pa lang dayon mo na dayon niya payapa kag maligo mga angkos. So ara ang arko angkos. So nakita mo na angkos, amo ni sang arko angkos, amo ni sang tudlo gina sang nagalibot kami sa may pambot mga angkos no. Kanamiton gid sang view mga angkos. Way labot kanamiton, tinaw-tinaw gid ang tubig mga angkos, do hindi kaya magalin. So may mga nahuli kami nga mga upod no, nag-aabat gid sila sa amon para maligo kag masaksihan man nila ang arko nga bato mga angkos. So padayon kita sa pagpaligo no. So damo-damo ka paligo na diri mga angkos kay kanamiton gid sang view mga angkos. Kung gusto niyo diri makadto, kaduan niyo ni angkos ang arko nga bato diri sa may Naway Guimaras mga angkos. Kanamiton natawab lang mga upod ko mga angkos, so duway kakita tubig. Nalipay sila mga angkos siya. So way kami dugay mga angkos no, masaka naman ta, buari naman ta sa critical nga lagay. Bo kalilintian na mo ginihang giniindian ko mga angkos. Perti gid kakapoy-kapoy, gingbiring pa ko da mga angkos pagsaka ko kay perti ka taas ang hagdan. Kapawala-wala lang ko da mga angkos, pero ginaantos ko lang gali ang biring sang tiil kuya para hindi ko nila bala mga halata nga nabiringan ko mga angkos. So ako ang pinakululi nagsaka mga angkos, satisfy man baw sa wakas nakasaka gid man si
angkol nyo mga angkols. So time naman ni para makaon ta mamiesta tapos si Cyrus gidang una-una sa lamisa na binulat nyo makaon na ta mga angkols. So madamo nga salamat kay Jason Idulag no sa prepare nga panyaga para sa amon mga angkols no. Kag shout out man sa akon nga mga abyan nga mga upod mga angkols no. Pagkatapos namon panyaga mga angkols malantaw kami sang ila palumba nga pambot kaso wala kami kaabot mga angkols. May ara man sila mga angkols palumba langoy kaso wagi kami kaabot kay nawili kami paligo dito sa may arko nga bato mga angkols. So pagsapit ng dili mga angkols balbalanay na dayon sang sakot mga angkols. Ari sa video mga angkols watch yung mga angkols tapusan yung video kay sinanay na biringan sang sobraya ka kiay sang sakot mga angkols. So grabe gidya mga angkos ang saot sa mga nanay no daw nagaedad lang niya 18, 19 pero katahom kagasadya sang ila festa mga angkols no. Kag first time gid namon masaksihan ang ila festa nga kanamiton gali ang ila festa sang sitio na Way Guimaras mga angkols. By the way mga angkols amo na si Rachel May de los Santos no siya ini ang ubod namon nga ging koronahan sa ila nga mutya ng Naway 2023. So congratulations kay ikaw gid ang mapalaron nga ging koronahan sa bunga gabi Rachel no. So dire na lang hasta akong vlog mga angkols no stay tuned lang hamo no kag salamat gis yung suporta. Kapagantay na harapin ng bukas walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki kailangan galingan. Gagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari. Konkretong kagubatang tinatahak di para pasukuan tong pangarap. Namulat ng mga matay sa ulap habang ang paa pangakong nakaapak lang palagi dun sa lupa. Libutin ng mundo gamit lang ang gulong ng palad. Sulitin ang gusto kapag nagkadaupang palad. Kunin mo ang gusto, sipag at pagpapasalamat. At batalan na bahala magbigay ng kapalaran. Ano ba nandirito pa ako kung pipiliin pa sumuko. Tayato pati pato kahit di na sigurado sa siguro. Di mo pa ako makilala malabon yung mataot. Dala ko pakikisama kahit sa pamakago. Abutin ng patago, dahan-dahan mabuo. Gising na panaginip ay gawin natin totoo.